The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Nagapangabuhi kita sa panahon nga makabig naton walay kapaturan. Kag nagatuga ini sang kahadlok sa kadamaan. Apang sa aton nga mga kanakan sang Dios kag tumuluo ni Kristo Jesus. Makasarang kita sa pagpadayon nga may kasiguruhan kag paglaom. Gani pagigupod kamo sa akon. Kaya sa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanandungan sa pulong sang aton Ginoo kung paano kita magpanglakaton nga may kaisog sa tunga sang kalibutan nga walay kahusayan. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sini nga adlaw makita sa makasulatan ni Pedro sa ikaduang Pedro Kapitulo 1. Kag akon pagabasahon ang versikulo 9. Ang pulong sa Diyos nagpahayag sa aton sa naunang Pedro Kapitulo 1, versikulo 9. Kay ang nakulangan sining mga butang, bulag, kag nagatanaw lamang sangyara sa marapit, kag nalimot nga gintinluan siya gikan sa iya daan nga mga sala. Sa pagkamatuod kung kita nagapanakayon o kung nagapanglakaton, ano ang mga butang nga ginalaom gid naton? Ayan ang isa dira nga hilway sa ano man niya sablag kagatalagman ang aton nga pagpanakayon o kung ang aton nga pagpanglakaton. Kag nga ang isa pagid nga makalambot kita sa aton nga pagkadtuan nga maayo. Kag subong man nga wala sing anuman nga butang nga nakatuga sang matawag naton problema o kon sablag sa aton. Kag sa aton espirituhanon nga pagkabuhi amo man sini. Amo ini nga ang ining manugamba subong amo man ini ang handom sang manugsalmo ginabalad sa aton sa Psalm 23 ni Haring David, versikulo 6. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Ang paglarawan diri ni Haring David sang iya nga pangabuhi nga do katulad sang isaman kapag panglugayaw. Kag ang iya nga pagatuan amo ini ang balay sang Dios. Wala lamang ini nagahambal gali sang templo nga sa diin amo ini ang ginakabig sang mga katawan sa Israel nga balay sang Dios. Kun hindi labaw pa dira ang pagtan-aw ni David. Kag ang balay sang Dios amo ini ang langit. Kag sa iya magatiner siya sa balay sang Dios tub-tub sa katubtuban. Kag samtang nagapanglakaton siya ang kaayo kag ang kaluoy sang Dios magasunod sa iya. Ti amo man ining kalantahon, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Kag sa aton amo ining sa kada bukas ng bag-o nga adlaw sa aton pagpangamuyo kung may butang pa nga dapat naton pangayoon sa aton Ginoo, amo ang iya nga kaayo kag ang iya nga kaluoy. Kaayo agod nga amo ini ang ihatag niya sa aton, walay sapayan nga hindi katatakos sini. Kag ang kaluoy amo ini ang butang nga ipugong niya, punggan niya nga ini nga butang nga takos kita apang punggan niya. Amo ina ang ginatawag naton kaluoy. Sa aton nga kabuhi wala gidman kita sing butang nga maayo nga makabig naton nga ikaw kag ako takos nga mabato naton. Kag ang tanan-tanan nga kalautan takos naton mabaton. Amo ina nga ang kaayo gid lang sa Dios kag ang kaluoy gid lang sa Dios ang aton nga kinahanglanon. Surely goodness and mercy shall follow me all the days
of my life. Kabay pa iniya kalantahon, nakahatag naman sa dugang kaalam, kag subong man pagpangangkat sa aton pakigupod sa pagpanglakaton sa aton nga Ginoo. Walking courageously in a world of chaos. Amo ini ang aton nga na tun-an kag sa sini nga pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, ang topiko nga nakita naton diri, the accomplishment of diligence. Ano gid ang matuman? Ano gid ang mahatag? Ano gid ang bintaha nga imo kag akon nga mabaton sa tion nga maukod kita sa pag-alagad sa aton nga Ginoo. Sa tunga sa siniya kalibutan nga wala sing kausayan gamo ti ang hambal sa Biblia sa aton, our Christian life will be grounded. Aton ini nga natun-an halin sa versikulo 5 tubtob sa versikulo 7. Kag nga sa tion nga aton ini nga pagabatitiun, una gid mangin malig-on ang aton Kristohanon nga pagkabuhi. Ikaduwa nga mangin mabinungahon, nagatubo ang aton Kristohanon nga pagkabuhi. Growing, we will experience growth. Our Christian life will be growing. And then ang ikatatlo dra, we will have a genuine Christian life. We will experience the genuineness of our Christian life. Kung sa aton pa, hindi lang isa ka ginatog naton bala kopya-kopya, no? O kung sunod-sunod nga klase sang pagtuluhan, kundi matudtuod gid nga pagtuluhan tungod nga ginabatiti naton ang ini nga mga kinuugali sa aton Kristohanon nga pagkabuhi. Ti ano ini nga mga butang aton na ini nga tun-an sa naligad, ang pagkahalang don, ang ihibalo, ang pagpugong sa kaugalingon, ang pagkadyusnon, kag subong man ang paggiliutod nga malulo, kag gugma amo inang 7. No? Sa piya kabahin kun aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, nagambal man diri si Pedro. Kung ini nga mga butang ginabatiti ninyo, mangin mapuslanon kamo, kag mangin mabinungahon kamo sa inyo Kristohanon nga pagkabuhi. Apang sa piya kabahin kung nakulangan kamo, kung sa aton pa wala ninyo ginabatiti ang ini nga mga butang, ano ang matabo sa inyo? Una gid nga nakita naton, we will lack spiritual power. Kristohanon ka man, mapalangit ka man, pero you are living a defeated Christian life. Kag amuna ang pinakalaw-ay gid nga matabo sa isa ka Kristohanon. That will be a great tragedy if he believed in a victorious Christ and yet he is a defeated Christian. Kag masubo sa ginambal naton, madamo sang mga Kristohanon nga pirmi sang sala, madali maulog sa temptasyon, kag subong man madali matiplang sang kaaway. Kay nga aman tungod wala nila ginbatiti ang ini nga mga 7 ka mga kinaugali nga gin saysay ni Pedro sa aton. So amo ina ang nauna. Ikaduwa, you will lack spiritual perception. Magambal kita bala sang pulo nga perception, kung kaisa amo ining pulo nga ginagamit naton, short-sightedness. Kag ang pinakalaw ay pagid inang ginatog naton blindness, no? Magambal kita short-sighted, ano ba't silingon sina? Tamaan lang kalapit ang ilay nga makita, ang saunhan hindi nila makita, no? Ako, ang problema ko sa akong mata, kami depikto na ini. Nearsighted ako. Makabasa ako nga wala sing antipara. Pero hindi ako makakita sa unhan kung wala sing antipara. Ti makawali ko. Makabasa. Pero hindi ko maayo mag-drive. Kay hindi ko makakita yara sa unhan. Makawali ko pero hindi ko makita
sang klaro ang mga katawhan nga nagapamati sa akon, kinanglanon ko sang ginatawag naton eyeglasses. Di sa espirituhanon nga pagkabuhi, ang isa gali katumuluo nga pasapayan ang iyang pagbatiti sang iya kaugalingon nga magtubo siya sa sini nga mga butang. Ginapabayaan niya lang iya kaugalingon. Wala siya sing gana nga magtubo, wala siya sing handom nga magtubo. Katulad siya sang isa katawo nga taman lang kalapit ang iya makita, hindi niya makita ang yara sa unahan. Anong butsilingon sini? Hindi niya mahibaluan ang matudtuod niya kahulugan sang mga butang nga nagakahitabo sa iya kabuhi, sa mga butang nga iya na-experiensyan kag bisan pa sang iya nga pagpangabuhi. Masami ang pulo nga ginagamit naton among pulo nga insight. May mga palanawon. Si Helen Keller, ginpamangkot siya sang isa ka reporter. Kag si Helen Keller, kung madumduman nyo pa, amo ini siya ang nauna nga bulag nga babayi nga naggraduar sa isa ka kolehiyo. Kag walay sapayan nga bulag siya. May upod siya nga si Annie Sullivan nga amo ina ang nagatudlo sa iya. Kag subong man nagdevelop sang ginatawag naton nga braille system sa pagtuon no, kag sa pagbasa sang mga bulag. Kag inayati ginahiram nila ina ang mga pintok-pintok dra no sa ila dra nga libro kag maintindihan nila, mabasahan nila no. So ginpamangkot siya kuno sang reporter. Kag amo ining pamangkot sang reporter sa iya, Miss Keller, what is worse than being blind? Kag amo ining ginambal niya, having a sight but without vision. Ang malain ko no, labaw pa sa isa ka bulag, amo nga ang tao makakita pero wala siya sing palanaawon. Kung sa aton pa, wala niya makita ang mga butang nga ang matutuod niya kahulugan. Ang makita niya, ang butang lang nga yara si atubangan, pero wala niya nibaluan kung ano ang kahulugan sina o kung ano ang tinutuyo sina. Amo na nga kung kaisa kinanglanon gid naton nga magpangamuyo sang sini nga butang. Kay nga man ang tagsa-tagsa ka butang nga imo kag akon nga na-experiensyan, naibaluan naton nga may ara gid ina kahulugan kag may ara gid ina tinutuyo. Sa mga eksperyensya naton halin sa kuha naton sa exams kag na-fail kita, may tinutuyo na. Pagkuha naton sa exams kag nakapasa kita, may tinutuyo man ina. Maayo nga aton panglawason, pigado nga aton panglawason, anuman ang aton nga panglawason, may tinutuyo ina. And we need to have that spiritual insight, discernment in order to value our experiences in life. Kag paano kita makakuha sa sina nga mga planawon paagi sa pagbatiti naton sang aton kaugalingon sa sini nga mga pito ka mga kinugali. Amo ina nga kinanglanon gid nga yari ang ini nga butang sa aton. Kay nga man madali ikaw kag madali ako mapatalang kag madayaan sang kaaway kung ang ini nga mabutang wala naton ginabatiti sa aton kaugalingon. Sa tion nga wala kita nagahandom sa mga espiritahanon nga pagkabuhi, isa na nakadako nga alarma sa aton. Kaya kung matudtod ikaw nga Kristahanon, may handom kagidya sa mga espiritahanon nga butang. Kung matudtod ikaw nga Kristahanon, nagahandom ikaw sa mga espiritahanon nga mga butang. Kaya ti, Kristohanon ka mo. Kag kung Kristohanon ka, Kristohanon man ang mga butang nga nagahatag gana sa imo kag subong man sa akon. Gani kinanglanon naton nga batition ang aton kaugalingon. Kay nga man, hindi lamang ini nga madulaan kita sang gahom sa aton espirituhan ng pagkabuhi. Kusog kabakod nga may madinaugon, batok sa sala, kasama temptasyon, kung hindi madula man
ang ginatawag naton mga pananawon, ang aton nga paghangop sa mga nagakalain-lain nga mga bagay nga aton experiencean sa aton pagpangabuhi, spiritual perception. And the third one here, we will lose our spiritual privilege. May mga pribileyo nga ginhatag ang Ginoo sa imo kag sa akon, nga ini nga mga butang aton ini nga mabaton, aton ini ma-experiencehan kun ginahimo naton ang butang nga iya nga ginamando sa imo kag sa akon. Kung matutuod ikaw nga tumuluo, tanan-tanan kita magakari sa ginirian sang aton nga Dios. Apang may mga pagpakamaayogid nga ginaaman ang Ginoo sa mga tumuluo nga maukod sa paghimo sa iya bulaton, nga hindi niya pag-ihatag sa mga tumuluo nga hindi iya maukod ukon pasapayan lang ang ila nga pagpangalagad sa aton nga Ginoo. Amo na kun aton nilang taon gali, we have also spiritual privileges. Kag ini taman ini kaimportante. Kay may madamo nga mga pagpakamaayo ginaman ang Ginoo sa isa ka Kristohanon. Apang dipindi ini kung paano ginahangop, ginabaton kag ginakabuhi sang isa ka tumuluo. May mga tumuluo nga wala sing kalipay. Madamo sang ginakahadlukan. Madamo sang ginapaligban. Kagong kaisa makambal ka pagani nga, ano ni man? Anong klase sang Diyos ang ginatuuhan niya? Ni nga aamoy ni siya. Ayan inatungod. Kay may mga butang siya nga wala niya maintindihan, may mga butang nga wala niya ginahimo, kag tungod sini, nadula niya ang pagpakamaayo na ginhatag sang Ginoo sa iya. Katulad sa sini nga taong ginambaldri ni Pedro sa aton, nga nalipat siya, no? Nalimot siya, nga gintinluan na siya sa daan niya nga sala. Anong but silingon sini? Naibaluan naton nga ang sala wala nagahatag sa imo kag sa akon sang kalipay. Una lang na ang kalipay sa sala. Pagkatapos na ano? Kahadlok. Pagkatapos na ano? Ang kahuluy-anan. Pagkatapos na ano? Ang basol. Ang pagginulsol. Di ba la? Ti amo ini ang gusto diri ipahangop sang Biblia sa aton, nga may mga pribileyogid nga ginhatag ang Ginoo sa imo kag sa akon, nga aton ini nga mabaton sa tion nga nay maukod kita sa pag-alagad sa Ginoo. That's why He encouraged us to be diligent in the midst of this chaotic world, confusing world, disorderly world. Duduman ko may isa ko ka nabasahan nga illustration, no? Parte ko no sa isa ka tabo nga nagbakal siya sang ticket para sa isa ka cruise, no? Inang masakay ka sa barko, tapos malagaw ka sa nagaglainain nga mga lugar. Ti nagbakal siya sang ticket sa isa ka 5 kaadlaw nga cruise sa Caribbean, no? Ti katahom sina nga mga lugar dra, ang mga beaches kag ang klima gid katahom, no? So nagtabo sa Puerto kag nagsaka siya kag ginhatag niya ang iya nga ticket. Antes sina nagpreparar siya sang madamo nga mga tinapay kag subong man peanut butter kay para sa iya didto sa barko para nga hindi na siya magasto sa madamo, amo na ang iya nga himuon. Ti una niya nga adlaw ti sadyahan pa siya, no? Pagpamahaw niya, peanut butter jelly kag tinapay kaon. Panyaga peanut butter jelly kaon man siya gyapon. Panyapon peanut butter jelly okay man gyapon. Ikadua nga adlaw okay pa. Sang ikatatlo nga adlaw hindi na siya kaagwanta sang peanut butter jelly lang. Di nagalalain na siya. So isa ka tion, samtang nagalilinya na itong mga katawan nga magkaon, nag-amat-amat man siya, linya. Kag ginlantaw niya sa palibot, nga wala sa managatan-aw sa iyak, nagkuha siya sa mga pagkaon sa lamisa, kag tapos dali-dali nga gintago niya, kag
balik siya sa iya digto nga kabina kag nagkaon. Ti sa dason naman nga adlaw, amo na gyapon ang ginhimo niya. Hasta sang uli nga nadiskubrihan siya sang isa ka steward. Tigin pamangkot siya nga adigto ka sir nagakaon, diri ka tani kaon. Nyaw pasensya lang gid. Nagpangawat ko kay hindi na ko kaagwanta nga magkaon sa peanut butter jelly. Kay pila na kaadlaw, 3 na 4 na kaadlaw nga kaon ko. Tapos amo ining sabat sa sining steward. Sir, wala ka kabalo nga sa ticket nimo libre ng pagkaon? Kag tanan-tanan niya pagkaon niya ari diri sa lamisa sang sini nga barko, pag gusto ka ano oras pwede kay bukas ni ang ini nga lugar para magkaon kamo. Tanan-tanan niya pasayro, nakibot siya. Kaya nga man, wala niya maintindihan nga sa pagbakal niya sang ticket ato na tanan-tanan. Sa ato ni Kristohanon yung pagkabuhi amo man sini, madamo nga mga Kristohanon nga nag-agwanta sang peanut butter jelly. Apang wala sila gali kabalo nga pwede sila gali makakaon sa anuman nga pagkaon nga ara dra sa sina nga lamisa sa anuman nga oras. Amo ina ang manggad sang Dios sa aton kabuhi. Apang may mga tinion nga imol kita, hindi ang diferensya sa Ginoo kundi sa aton. Kay wala naton mahangpan kung ano kadako, kalapad, kagkadalom sa bugay sang Dios nga ginhatag sa imo kag sa akon paagi sa aton kaluwasan. Nga wala naton maintindihan kay wala naton ginbatiti. Ang pagkahalang don, ang ihibalo, ang pagpugong sa kagalingon, ang pagkalig-on, ang pagkadyusnon, kag subong man ang paggiliutod nga malulo kag gugma. Kay kun ang ini nga mga butang yara ini sa imo kag sa akon, mangin mabinungahon kag subong man mangin masinadyahon kag subong man may ara kita nga paglaom kag kasiguruhan sa aton nga pagkabuhi bilang isa ka Kristohanon sa tunga sang sini nga kalibutan nga indi naton mapaktan kay kagamo, kag kahigko, kag kadalok, kag subong man di Diyos nun. Apang ang Ginoo nagabugay sa aton nga mangin madinaugon kita batok sini. Kaya nga man, we are encouraged to be diligent, serving our God faithfully in the world of chaos and confusion. Kabay pa ang ini nga kamatuoran nga natun-an naton sa pulong sa Ginoo, maghatag ini sa aton sing dugang paghihibalo pagpahangkat sa pag-alagad sa iya. Ini anyo abyan alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.